Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 6:32. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Action Reports, second portion. Kaupod si Action Fred Salanga. Maayong aga Pilipinas, maayong aga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Welcome diri sa Action Report second portion. Sa ngalan ni Action Fred Salanga, ko ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Action Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pagpangalagad? Ang ining modos balakon kaysa daw hindi mo gid malikawan, no? But ining paglaptas ang mga demand letter kuno ni sa mga negosyante kag iban nga kilalang pamilya diri sa syudad sa Bacolod kag iban nga bahin sang probinsya, partikularmente sa syudad sang Kabangkalan, no? Ang tinutuyo actually sang sining sulat pagpangilkil. Ginatinguan taman nga malabot ang grupo nga gindala ang pangalan nila sini, no? Kay ti ang nabutang sa ngalan nga mga miyembro kuno sang revolutionary armed groups o kung mga miyembro sang Apolinario Gatmaitan Command kag nagahingyo ini sang revolutionary tax. Ti pagkabaton sining mga kauturan ta sang sining sulat mga kaaksyon, gilayon nga nagpatigayon sang investigation ang tropa sang kapulisan sa mga lugar nga ini kag mismo ang katapo sang Philippine Army kung matuod gid man nga mga miyembro sang revolutionary groups ang nagpatigayon sang sining pagpadala sang mga sulat. Ang ining sulat mga kaaksyon may mga pangalan, may mga ginpalayag diri nga kuno logo, ang logo sang Apolinario Gatmaitan Command kag ining nagahingyo sang revolutionary tax. Ang ining palayag ti may yara ini sang reaksyon diri si Colonel Michael Samson, ang pinuno sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army, kag gin-verify gilayon sini ang sulat.
according sa initial nga pagpangusisa sang tropa sang militar nga fake piki ang ining sulat mga kaaksyon. Piki kag extortion later ini nga ginpalayag sang mga katapo sang Philippine Army. Ang ining bagay ti hindi gid siling lahog-lahog lang ni sang grupo ni but ginatinguan sa aton siling kapulisan kag tropa sang militar nga mapabaskog ang kampanya kontra sa siling mga grupo sang nagapangilkil, no? Pangilkil in short, kag tiway man isang kamaturan, but kung isip-isipon, makatublagid sa komunidad. Action Reports, second portion. Amuning pinakamabudlay gid sa tanan kung hindi naton matapna. Kag ginatinguan ini nga mahatagan sang importansya sa aton sining tropa militar kag kapulisan. Yari ang follow-up report o pod kay Aksyon Alvin Graba kag karon sa udto tinguan taman nga makapakigangot abi sa natungdan nga mga concern especially sa pamunuan sang Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army nga nagagiho sa Southern Negros. But this time yari anay ang report ni Aksyon Alvin Graba angot sini. Aksyon Alvin? Aksyon Rex ginkonfirmar ni 303rd Infantry Brigade Commander nga si Army Colonel Michael Samson nga piki ang nagalagaw nga extortion letters nga ginapanagtag sa pila ka mga negosyante diri sa Negros, partikular dito sa Southern Negros. Sunod diri kay Samson piki kag kahimuan ini sa sindikato kaga iban pang kriminal para makapang-extort sa pila ka mga negosyante. Naging verify na nila Aksyon Alvin nga problema na eh? Sa Aksyon Rex, actually nakalabot na ini sa mga katapo sa Philippine Army and sunod diri kay Samson lain ang pamaagi sa extortion nga ginausar sa Apolinario Gatmaitan Command, especially ni Juanito Magbanwa. Ang estilo karon sang sindikato ginausar na lamang ang pangalan sang Apolinario Gatmaitan Command, especially ang pangalan ni Juaning Magbanwa. Sunod diri Aksyon Rex kay Colonel Samson nga sa ila sining kampanya kontra sining extortion nga ginahimo sang mga katapo sang rebelding CPP NPA. Sunod sa iya madugay na ang ila sining pagpakig-away diri sa mga NPA dati sa gusto nila nga mauntad gid ang revolusyon, pero sa karon nagahimo ang pila ka mga sindikato sining pamaagi para makakuha sang kwarta. Pero ang iya diri nga panawagan Aksyon Rex kung ang negosyante may nakabaton sa sining extortion letter ang mahimo nga magpakig-angot sa ila sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Army, especially sa mga kapulisan for entrapment operation. Ari ang pahayag ni Colonel Samson. It turned out na yung extortion letter nga may sign bala ni Magbanwa. Fake yun eh. Yun pa-check ko sa aton nga mga tropa. In compare namon sa mga authenticated nga mga ano di. Muna ginahambal ko gani sa mga businessman ta. Damo ka take advantage ni works in isang syndicate group or criminal individuals. Amo na nga kung ang akto is police matter actually kay the extortion siya, pwede siya mapubra sa mga individual. Yung mga sindikato lang ba? Amo na nga kami nga sa armed forces siya, gusto namon niya mapuntat kabilugan nga vlog revolution para mauntat siya nga extortion as well as yung mga gina-take advantage sa mga syndicate group na extortion. Pero kung ang balontaya ang revolutionaryo nga vlog, di ba dugay na namang ginambal nga part 3, ka-extort kit sila yung money, di ba? Galing kay kisaway ka kooperar tungkol sa kahadlok, or ang iba naman way kapatik until na sila ang maging biktima. Nga karon ang amon nga effort is really to end insurgency para matap na ini nga parte nga pag-extort, panghadlok
nahadlok sa aton nga mga kasimanwa di sa Negros. Kay ang pag-entrap na ya, it's more of police operation. Ang problema kung mag-cooperate ang prospective victim. Pag nag-cooperate siya, we can set up measures para madakop ang individual. Kung connected sa insurgency kag sa hublag sang CPP, NPA, as a whole strategy, tani mauntat na sa Negros para hindi na rin sila maka-extort, as well as yung mga tao nga take advantage sina nga pamaagi nga pag-extort money, mountat man. Pero ang individual ya, we would like to encourage yung mga tao nga matagaan to cooperate with the police or us for an entrapment. Ang problema yun, kasagaran, wala sila kay nahadlok. Action na Rex, ang iban nga mga negosyante, isa wala nag-report kay nahadlok. Sindikato, Action na Rex, ang gahimo sinisa. Kuno mo, hindi niya legit nga halin sa ginasite diri Apolinario Gatmaitan Command. Ay dudugo na nung palayag sang pamunuan sang NPA sa Southern Negros. Ingwaan ta ni Action na Rex nga makakonect kita kag makaistorya kita. Kung makahalit man lang ni sa susyudad ng ginahimo ni sang pila ka mga grupo, dapat matapna na ina sang kapulisan, militar, even sa New People's Army man kay ila pangalan rin ginadala ho. Ni Action na Rex, i-double check ta ni Action na Rex ha, basi makakuha man kita sa side o pahayag kagikan man kay Juanito Magbanwa Action Rex because his ini nga sindikato suno sa initial information are just using the name of Juanito Magbanwa Action Rex. Okay. So iyagali perman may Gina. logo actually nga sa sulat ni mga Apolinario Gatmaitan Command tapos permado ni Juanito. Oo, amo na ang nagalagaw nga mga Amuning nami pang dudlaon kag dukdukon sang NPA kung hindi man ni ila sulato. Nami man, oo. O ipakita sa publiko blang sila mismo nagabulig man. Wala tunta ni Action Rex, base mangin na available man si Juanito Magbanwa, ang spokesperson mismo sa Apolinario Gatmaitan Command, as to sa sining konfirmasyon man sa nagalagaw nga extortion letter. Pila kabilog ang na-record sa Philippine Army? Damo man to sila na kuha nga mga record, only ang nagpalapit gid lamang. Pero Pero mayara pag na siguro nga iban pag action alvin mo nga kay posipos lang blang pinsan nilang lain sini ko nakahatag na to sila. ang masakit diri Action Rex kay ang kalabanan nga ginainto diri ang magagmay nga mga kwan mo, mga planters bala. O makuha abi sang amuni kagang iban nga mga negosyante abi, especially sa Southern Negros. Di anong pamangkot ti karon kung base ba nakahatag man. Gani ba siguro kahatag na tubla pagpadala sa sulat dugay-dugay ti nag-response na to ay dudukon ang kaundan sang sulat kon bala kundi nila ipadala. Sir, tiguan ta karon Action na Rex base makakuha makita ta dapat matagid statement ang NPA dire no, especially ang Southern Command sang Apolinario Gatmaitan Command magkatagid sang reaksyon parte dire kon hindi halin sila ining sulat. Yes, Action na Rex, no? So, that is why nga tingwaan tagit ini nga makakuha kita statement nagikan kay Juanito Magbanwa. Report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action reports, second portion. Grabe man ang senaryo no kung isip-isipon mo ti mga isog gidi hamakin mo yang ti kun hindi halin sa Apolinario Gatmaitan Command nga magsali ka kapadala sa siring mga small planters kagiban nga makilala nga mga personalidad sa Southern Negros sila binadiri sa syudad sang Bacolod no. Amo nang dapat hibaloon kung matuod ni nga Apolinario Gatmaitan Command gid man ang nagpadala sang sulat based sa recovery nga mga sulat nga ini nga may nagpanikasugya nga ginpadala nila sang sulat nga nagpalabot sang information sa katapo sang Philippine Army. Sige, pakaronan ta na karon sa udto Action Radio Philippine Standard Time 6:45 daligi lang kay matag tanay pila ka mga commercial. Standby.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Reports second portion. Kaupod si Aksyon Fred Salanga. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time lasay 50 kada siglang sang oras ta ba. Ay puwerte sige. Sa mga kaaksyon ta do kakululbaan man nga sitwasyon niyo kay actually may dako nga volume or numero karon nga naka-record actually sa pila ka mga dalagko nga mga hospitals nga
grabe ang saka sang numero sang COVID-19. Ang pinaka-latest mga kaaksyon, ang St. Luke's Global Hospital full capacity, grabe no, full capacity because ang COVID-19 nga mga pasyente. Ano pagid ang Chinese General Hospital full man mga kaaksyon, kag ang PGH, ang Philippine General Hospital full man mga kaaksyon. Ang sakit pagidre, ang mga hospital sa Cebu naka full man ini sila. Full sang pasyente because sang COVID-19 based sa report sang Okta Research. Grabe no, gadamo ti ang isa diri ka makabig nga 100 new cases per day ang nagasululod sa mga ospital like sa Cebu, sa Quezon, Pasay. Actually, mga talulupang doon nga mga LGUs nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 amuning Cebu City, Quezon City, Pasay, Manila, Makati, Lapu-Lapu, Mandawi, Malabon, Pasig, Paranaque, Taguig, Davao City, Valenzuela, Nabutas, Baguio City, Caloocan, Mandaluyong, Marikina, Las Piñas, kag Bacoor, Cavite. Mga kaaksyon na muli nga mga areas dito sa Luzon ang amat-amat nga gadako ang numero sang COVID-19 nga kaso. Ay pertino ti nano na lang ini. O sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa aton sining nga pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya Second portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, lasay 57 ang aton oras daw kada siglang sang oras ang tabama. Ilang nga pagpamati kay Paring Elmar kag kay Commander-in-Chief Yadira, no? Paring Elmar Trafangco, no? Dira sa Barangay Mansidingan. Paring Elmar, may lang nga pagpamati. Paring Philip, good morning lang kag kay Tintin Rizaldo, no? Kag sa iban pa naton nga mga kagrupo kay Gart Kakneyo may lang nga pagpamati Gart and Sir Alex Montesa ga upod pa sa gyapon amo nang tirada da Sir Alex, no? Samtang nag-travel din siya pakadto subong, no? Salamat kita. Good morning lang kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati kay Jake Corsal sining Action Radio lang malakas gani man. Action Radio lang malakas ha. Sige, iban pa nga mga topiko tani karunan tani ihatag tani sa Action Hotline karon kay Action Art tayo po, no? Kailang alang ta sa tiyempo grabe gid pagsaka sang COVID-19 dito sa pila ka mga areas nga ginpanglawag ta kay na, no? Kabudlay gid katama. Sige lang karon sa Action Hotline mga dalagko pagid nga mga balita kag information mga issues lokal kag national inyo mabatian. Standby na sa Action Reports second portion mabatian na dugay-dugay, no? Upod kay Action Boy Duran kag Action Eden Abuso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong Mayong Aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!